Anak kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa kakwima. Saling nila, aswang ako, pero hindi ina matuod. Saling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, Permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibal-an nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya, insulat ni Elizabeth Batid Juan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaroon, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Oy, si Mr. Leho, nagapanampuay siya sa iya terasa. Palapitan ko siya. Ining si Mr. Le, akusado siya sa ombudsman. Kay man, kadamo sang iya ginpalsik pikar nga mga record. Kagamoy na, nga ginpahalin siya sa iya trabaho. Kagdason, akusado pa siya. Kagpiho nga, maprisugid siya. Ari na siya. Ay, Mr. Le, bakal na sa utan. Oh, ikaw gore, oray. Oh, wala ko gana magbakar sa utan. Ako parimo. Ay nga aman, Mr. Le. Oh, hindi ko gusto ma-attend sa akong hearing, boss. Kaya magpihaw gid na mapamatudan nga nakapangkorakot ko. Ay, kun amo, aminado mo na nga nagapangawat ka sa kabansang gobyerno? Oh, ako nagasunod lang sa gahinahimo sa iban. Oti, unsa man karon ang buhaton mo, Mr. Le? Amo na ginapaligban ko oray. Kinanglan, hindi ako maka-attend sa hearing. Ay, kun amo, mapakuno-kuno ka nga nagamasakit. Oh. Oh, hindi pwede. Nagsirin ng doktor nga maayo ko. Ay, amo gali. Ay, Mr. Le, sugiran ta kasang paagi. Para nga, hindi ka na maka-attend sa hearing. Oh, ano paagi, oray? Daskis ang ahos ang imo, buli. Sa sina, hilanaton ka. Kag natural kung nagahilanat ka. Hindi ka mapilit nga mag-attend sa hearing. Ay, huo gali, Mr. Le. May ipamangkot la ako sa imo? Ano ina, oray? May diabetes ka? Oo. May high blood ka? Oo. Ay, no problem. Ang buhaton mo lang amo ni. Mabakal ka isa ka kilo nga litson, isa ka kilo nga french fries, kag duha ka lata nga milkshakes. Tapos ubuson mo na kaon, kag piho nga atakihon ka sa imo nga balatian. Sa sina, hindi ka na maka-attend sa hearing. Kagani, mapuspon na ina. Oh, stop.
Oh, maayo ina ideya. Tested and proven na ina Mr. Lee. Halin na yung ideya kay Marcos kag Suharto. ₱20 lang. Limsi ang ilo. Ay, ahay. Makaluluoy man siya, oh. Ah, di nangimo ginikanan? Patay na. Nga, napatay sila. Kay tamaran na sila maginhawa. Amo na nga, nagapakilimos na lang ako. Oh, ari gali ang napulo kapisos, oh. Salamat, kid. Limsi ang ilo. Nano ka? Nga nagapalimos ka? Kay bag-o ko lang ikaw malimsan? Para naman sa buwas. Oy, Samson, diin na sikap. Nagbisita kay Mr. Lee. Ha? Eh nga, naunsa man si Mr. Lee? Hospital. Kay man nagkaon sang kontra sa iya. Sang nagkaon sa litson kag mga pagkaon ng mga matambok. Pati ko, madayonan na lang ganito nga mapatay. Ay, abo gali, Samson. Ay, dili ka na lang, ha? Kay mapauli na ako. Hindi. Eh, naunsa man tuya si Mr. Lehman? Nga, ginpatamaan gini ang pagkaon sang litson? Di kundi, nadayunan na lang siya. Treng-treng. Nga, day, Rusing. Pungko, kay kuhaon kong imo uban. Nga, day, Rusing, how? Magulang ako nga daan sa imo. Kung makita nila nga may uban ka na, kundi, gulang na ako sa panulok nila, eh. Sige nga, kuhaon kong uban mo. Are. Aragoy! Uhaladay! Hindi uban ang nakuha mo, kundi ang maitom nga buhok. Abebebebe, diwak ba? Agoy! Hey, hindi bang gihapon puti nga buhok ang nadakpan ko? Maitom nga buhok? Ay, Day Rusing, gulang ka nagid matuod. Hala. Nabato si Day Rusing? Ah, Day Rusing, Day, joke lang na iya ah. Hubin ka pa iya. Amogid. Mamate naman ako sa radyo, ah. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED lights,
flashlight, sticker sa mumbo radyo, kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. Uy, na-timingan ko ganang programa nga paborito ko. Dear Tito, mayong adlaw naman sa tanan nga mga tagpalamati mo. Tawga lang ako sa ngalan nga Matilde. Nagapangayaw gid ako sa mayong adlaw sa imo, Tito, kag sa tanan nga tagpalamati. Nagsulat gid ako sa imo. Tungod nga gusto ko man mapangayuan sang laygay, ining akon problema, Tito. Nagaedad pa lang ako sang 20 anyos. Apang sang may nagpangaluyag na sa akon nga gwapo, wala na ako maglisensya sa akon ginikanan nga magmigo manti gwapo mo. Ano padugayan mo pa? Uy. Nagupod ako sa iya, Tito. Nagupod ako bisan diin siya magkadto. Wow, grabe ba? Kagsang unang adlaw nga nagupod kami, napaligid niya ako, Tito. Sang romansa? Napaligid niya ako sang tapungol. Oo! Amo ina ang matuod, Tito. Sa baylo nga lipungon niya ako sang romansa, nalipong niya ako sang iya tapungol. Gali! Gali, Tito, kaysa dista gali siya nga klase sang lalaki. Merese! Ama ba, Fee? Permi man nagaturong ang akon mata sa iya. Sang kaname? Sang kuga. Wabe! Sang ulihi, Tito, hindi na ako makagwanta. Naglayas ako kag nagpanago sa balay sang akon amiga. Ay ahay. Apang ginpangita ako sang akon boyfriend. Kag Tito, kung may mga luyag sa akon, pirmi kag magadayunay kami, amuna ang nagakatabo sa akon, galigid man ako sa kastigo. Luyag niya nga magbalik ako sa iya, Tito. Kag hindi siya maluyag nga magpanumdum ako sa malain sa iya. Kagamu ini ang akong problema subong, Tito. Ano bala ang akong buhaton? Matilde, amo lang ining mahambal ko sa imo, ho. Magpauli ka na lang sa balay ninyo, kag agwanta na lang ang panghugas ang pinggan nyo, kaysa magpakastigo ka sa buang-buang ay na. Okay? Kaga ari man ang ambahanon nga gintigana ko gid sa imo. Matita. Maniniyot, maniniyot, trabaho ko'y maniniyot. Kodakir, kodakir, trabaho ko'y kodakir. Ay, ginlain niya ang tono. Matan? Ano na, Chotagoy? Nagpresentar ako sa obra, kagkaroon ako pabalikon. Matuo, Chotagoy. May obra ka na? Kuna mo, hindi na kita sinay magman, tiner bukaw-bukaw. Oo, kagpatun nga dako ang sweldo. Anong obra mo, Chotagoy? Ambot, ah, pero silisang ako na mo. Mapungko-pungko lang kuno ako. Oh!
Ay, ugali. Din na si Nelson? Nagsiling siya nga. Mabiyahe sa kuno para may pakaon siya sa asawa. Ate Mayo man, kung magkaubra na ako mataan patod nga mamantikaan permi ang aton ba-ba. Baw, kabay pa. Oh! Bahapos lang ang trabaho mo. Magsuksok ka lang sang bayo nga daw panit sang amo. Kag magpungko sa sulod sang hawla nga ina. Mamaw, anong trabaho ko? Mapakuno-kuno ka nga amo. Kay balu ka, so ining ubrahan mo. Madamo ang nagasulod diri, kag nagabayad na sila. Gani ang buhaton mo lang, magpungko ka, kang magtulotumbo sa sulod sang hawla nga ina, ah. Ati, kung sa bagay, wala man siya makakilala sa ako na. Kiti nagasuksok ako sa bayo sang amo mo. Ati, sige mama, maubra ako diri, ah. Very good. Hindi ka magkabalaka, ah. Kaya daw amo na nga daan ang dagway mo. Kag magsuksok ka pag isang bayo sang amo, te, di ka na makilalaan. Uy, kadamo sa kabataan nga nagatanaw diri, oh. Kagdirigi sila sa kurungan ko, ho. Oh. Abi nila, amo gada ko. Matumultumbo ko mula. Ayo! Ayo! Manami sa nga mo, oh. Kalaba sa nga ikog. Manami nga pagkamo ba? Pinauyatan niya ang iya ikog. Buisat ang tabaho niya. Kung kay balos ni sa barikoson, ah, patod na hikayan giniya ko. Kagpaturon giniya nga makaibalo ang bugos ng barangay munay. Gani, untatan ko ni Karona. Hindi na ako mag-ubra, dre. Para hindi ako mauyan. Asta na lang dira ang akong pagsaysay. Tubtubwas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan, Lituyang Ermitanya. Mga kasaysayan, nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan, Lituyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan, Lituyang Ermitanya. Bombo Radio, ang tinanghal na Best AM Station sa Golden Dove Awards. The Best AM Radio Station, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines, patuloy na number one sa drama. Fast Radio! Bombo!